Mas sobra 8,000 ka mga individual ang nagbisita sa mga patio sa syudad sang Iloilo suno sa latest monitoring sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Base sa report sang opisina, naglabot sa ginabulubanta nga 8,280 katawo ang nagbisita sa napulo ka pampubliko kag pribado nga mga patio sa syudad sang Iloilo. Naobserbahan nga gamay lang ang nagbisita bangod sa mainit nga panahon kung sa diin ang heat index naglabot sa 39 degrees Celsius. Nagapabili naman nga malinong kag matawhay ang sitwasyon sa syudad kag wala sang insidente nga na-record sa subong. Sunod naman kay Police Captain Ryan Christ Inot, hepe sang Iloilo City Police Station 4, magapabili ng law enforcer sa mga patio tubtob last 10 karon sa gabi agud mag-check sa mga tawo nga magabisita sa ila nga mga minatay. Buwas magabalik man ang kapulisan para sa padayon nga pagbantay. Istrikto nga i-check ang mga gamit nga dala agud masiguro nga wala sang mga armas, patalom, ilimnon kag iban pa nga hinganiban nga madala sa sulod sang patio. Bungo ang aton na total assessment diri sa aton na cemetery. Malinon pa man ini kag wala pa migid sang damo nga tao. Kag one factor siguro nga reason nato no nga wala pa gid sa masyado ako ng tao tungod sa weather naton no kay init pa katama, pero ginapa naman naton ang aton preparation especially sa security assessment naton. Makita mo man nga damo sang kapulisan, mga force multipliers, BFP kag ari man ang mga medical naton nga upod in case of mga emergency.